Mo kag-welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word radio broadcast. Ako si Pastor Ipafrasacar, nga sa karon pastor sa Bai City Fellowship Baptist Church kag dira sa Dumaguete ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Sa aton karon nga pagpamalandong sining balaan nga kasulatan akon kamo agdahon sa pag-abri sa inyo balaan kasulatan dira sa Mateo kapitulo 7, bersikulo 7 tubtob sa 12. Pangayo kag kamo hatagan, pangita kag kamo makakita, panuktok kag kamo pagabuksan, kay ang tagsa-tagsa nga nagapangayo nagabaton, kag ang nagapangita makakita, kag ang nagapanuktok pagabuksan. O kung sino bala nga tao sa inyo nga kun ang iya anak magpangayo sing tinapay, maghatag sa iya sing bato, o kun magpangayo siya sing isda, maghatag sa iya sing manog. Yan kun kamo nga malaot, makahibalo maghatag sing maayo nga mga dulot sa inyo mga anak, daw ano pagid nga maayo nga mga butang ang ihatag sang inyo amay, ngayara sa langit, sa mga nagapangayo sa iya. Busa ang tanan nga butang, nga buot ninyo nga himuon sang mga tao sa inyo, himua man ninyo sa ila, kay amo kini ang kasuguan, kag ang mga manalagda. Kabay ang Ginoo magadugang sang pagpakamayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Sa sining nga bahin sang balaan kasulatan abyan, aton tumanon ining sugo sang aton Ginoo kag aton sundon ang ehemplo sang aton Ginoo. Kung inyo madumduman abyan, ang Mateo kapitulo 6 amo ang kapitulo nga nagahambal na nungod sang pag-ampo nga ginhatag ni Ginoong Hesus sa iya mga gintuton-an. Kung sa aton pa, amo ini ang modelo nga pag-ampo. Sa aton nga modelo nga pag-ampo, nga nakita diri sa Mateo Kapitulo 6, ining phrase nga, ang amay namon. Di bala? Ara dira sa versikulo 9, tubtob sa 13. Sa sining nga modelo nga pag-ampo nga gintudlo ni Ginoong Hesus, abyan, ari diri, una, aton i-consider ang relasyon. Ang relasyon naton sa aton Diyos, siya aton amay. Ang relasyon naton sa aton isig katao, sila siyempre aton mga utod sa panimalay sang Diyos. Ang ikadua, aton makita diri ang request. Ang request, mga espirituhanon, kag mga material. Ang kapatawaran o kung ang kapasayloan sang sala. Kag ikadua, ang pagkaon, ang material nga bagay nga aton ginakinahanglan. Kag ikatatlo, makita naton sa sini nga pagkampo ang aton katungdanan. Ang katungdanan nato amo ang paghimaya sa aton Dios, ang paghalo sang iya nga ngalan, ang pagpakabalaan sang iya ngalan pinaagi sa pagkabuhi naton nga balaan man. Ang aton katungdanan amo ang pagtuman sang kabubuton sang Dios. Dito sa langit ang kabubuton sang Dios always nga ginatuman. Kag nga kabay pakuntani, siling ni Ginoong Hesus sa iya nga pag-ampo nga gintudlo, ang kabubuton sang amay, aton man matuman diri sa duta. Tungod sina, kita ginhangkat, kag gin-encourage nga magpangamuyo. Therefore, let us pray. Nga kinahanglan kita mag-ampo, tungod kay may mga guidelines nga halin sa Dios. Kag ini nga guidelines makita sa bersikulo 7 pahayag sang kasiguruhan
Nagsiling diri si Ginoong Hesus, ask and it shall be given you. Pangayo, kag ini igahatag sa inyo. Mangayo kita nga makauyat kita sang bahandi sang Dios. Bahandi nga espirituhanon, bahandi nga material, kag bahandi nga financial. Bahandi nga physical abyan. Ask to possess God's wealth. God's wealth is composed of spiritual, material, financial, and physical. And I believe social blessings abyan. Ikadua, seek and ye shall find. Seek to perceive God's will. O ang kabubuton sang Dios abyan, may duha ka klase. May kabubuton ang Dios nga iya mismo pagahimuon. Pero may kabubuton ang Dios nga iya ipahimo sa mga Kristiyanon. Iya ipahimo, ipabuhat dira sa imo. Kag amo ina ang imo pangayoon sa Dios nga imo ma-perceive, imo mahangpan, imo maangkon ina nga kabubuton sang Dios. Ang kabubuton sang Dios amo nga ikaw kag ako mag-aalagad. Nga ikaw kag ako mahimo nga balaan. Nga ikaw kag ako makasugid sang maayong balita sa iban. So seek to perceive God's will. Kag sa amuman nga bersikulo abyan, nagasiling, knock and it shall be opened unto you. Panuktok ikaw, kag ina nga puwertahan, iga buksan para sa imo. Inang puwertahan sa balaan kasulatan, nagatudlo o nagapahayag sa aton abyan na nungod sang mga kahigayunan sa pag-alagad, sa pagpakigbahin, sa suporta sang buluhaton sang Dios. So let us pray because of the guidelines from God. There is an assurance from God Himself that if you ask, you can possess God's will. If you seek, you can perceive God's will. If you knock, you can participate in God's work. Let us pray because of the guarantee from God. God Himself has assured us that He will answer our prayer or prayers. Here's the confidence of receiving God's riches. For everyone that asketh, receiveth. Here's the conviction of perceiving God's will. And he that seeketh, findeth. And here's the certainty of participating in God's work. And to him that knocketh, it shall be opened. Yes, let us pray because of the guidelines from God, because of the guarantee from God. Lastly, because of the grace of God. And this speaks of God's abundance. Siling diri, abyan sa versikulo 9, or what man is there of you whom, if his son asks bread, will he give him stone? Here's the natural dealings of human fathers. Kung nagapangayo ang imo nga bata sang tinapay o kung pagkaon, ano ang aton initial nga response o kung reaction? Siyempre, aton sila hatagan sang ila nga ginapangayo nga pagkaon. Wala naton sila ginhatagan sang bato. Wala naton ginyao-yao o kung ginbaton subong nga isa ka tinarso ang pagpangayo sang bata sang pagkaon. Kaya nga nagakabalaka kita sa aton anak o mga anak. Kung mangayo nga aton bata sang isda, wala naton ginhatagan sang manog. Wala naton siya ginpahog, abyan. Aton siya ginasabat suno sa iya nga ginpangayo. Ang isa ka encouragement diri sa aton nga kung kita mangayo sa Dios, aton specify ang aton gusto, ang aton ginapangayo dira sa Ginoo.
kay siya sa iya matamis nga gugma, madalom nga ihibalo kag kaalam, ang iya kabalaka sa aton. Amo ini ang magatulod sa iya sa paghatag kag sa pagsabat sang aton ginaampo. Kay ang Dios manggaranon sa nga tanan, ang iyang bugay nagalabaw man gani sa aton mga ginakinahanglan. Ang iya bugay mas malapad kay sa aton mga sala kag kaluyahon. So amo na abyan tungod sa bugay sang Dios magpangamuyo kita. Tungod man sa supernatural nga pag-deal sang Dios nga amay. Sa verse 11 abyan, if ye then, being evil, know how to give good gifts unto your children. So, ari diri sa sining unang nga bahin sa sining nga bersikulo, the common practices of sinful earthly fathers. Bisan kita mga makasasala, naghatag man gani sang maayo nga mga dulot sa aton mga kabataan. Now, ang aton amay, mas labaw pa. Sa ikaduha nga bahin sa sining passage, how much more shall your Father which is in heaven give good things to them that ask Him. Ari diri ang mabinalakon nga paghimuno sang aton mahinatagon, maalwan, kag langitnon nga amay. Much more. Ari diri, nagalabaw pa ang iya pagtagad o kon ang iyang ginahimo sa aton. Ang aton mga huna-huna limitado. Kag nga tungod sina masandigan kag masaligan naton ang Dios nga siya gid magahimuno sa aton mga kinahanglan. Siya gid magasabat sang aton mga pag-ampo. Kag siya maga-protect sa aton. Sa siniman nga passage, therefore, all things whatsoever you would that men should do to you, do ye even so to them. For this is the law and the prophets. Here's the Christian principle and promises to the follower of Christ. Ang aton prinsipyo nga makuha diri abyan amo ni ang golden rule. Kung ano ang gusto nimo nga pagahimuon sang tao sa imo, amo man ang imo pagahimuon kaglabaw pagani sa iban nga mga tao. Do unto others as you wish others would do unto you. So ining aton Dios nagalabaw pa sa iya pagka mahinatagon sa aton nga mga ginakinahanglan. Ining aton Dios siya nga mahinatagon. Dios siya nga may abilidad kag gahom kag kabalaka sa pagsabat sa aton nga mga pag-ampo. Let us pray to God because of the guidelines that Jesus Christ has given us, because of the guarantee from God, and because of the abundant grace of God. Indeed, He is a prayer-answering God. Therefore, let us pray to Him. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sa imo nga kaayo sa amon nga mga kabuhi, madamo nga mga kahigayunan ngang amon mga pag-ampo imo gid nga ginsabat. Kaglabaw pagani sa amon ginhuna-huna, ginplano, kagin pangayo. Tungod kay hindi lamang ikaw powerful, kundi ikaw gracious kag merciful. Kabay ini nga kamatuoran sa sini nga aga kaupod sa akon mga kaabyanan, magapadayon ini nga amon iga kabuhi kag magahatag ini sa amon sang inspiration, encouragement,
sa pagpangamuyo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, Nairel, salamat gid sa imong pag-replay sa sining aton segment karon. Diri kita anay sa wala pa kita maka gwa, no? Sa sining aton nga studio. Akon nga pagpangamusta dira sa kay Sister Elsie Bakang kag sa kay Sister Susie Novero. Ang aton mga abyan nga nagatan-aw karon dira sa kay si Junisa, yes, Elsie Bakang, Christian Kadayday Pascual, Pastor Ebenezer Itabag Baron, Rimer Jane Sibailos, Lilani Takiso Manuta, and then sa kay Miss Noemi Fernandez. Kaupo diri sa studio ang aton kaupod kag deacon sa aton iglesia si Brother Jose Junisa. Mayong aga sa aton nga tanan. Madamong gid nga salamat.